Kaag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Automated counting machines ang roadshow ang nagsugod na sa Bacolod City. Mga magapapili sa eleksyon pati na ilang mga representative, ginahaylo nga testingan ang paggamit sini. May report si Barbara Mijares. Ginpatpat ni Bacolod Elections Officer Revo Sorbito ang mga features ng automated counting machine nga amo ang paggagamiton para sa 2025 elections. Mas magamay ang ACM nga ginmanufacture sa mirror systems kung ipaagid sa vote counting machine sadto. Duha ka pamaagi nga ma-verify sa botante nga insakto ang pagbasa sang machine sa iya nga mga boto. Una paagi sa voter verifiable paper audit trail o kun sa resibo nga nagagwa kag mismo sa screen sarang ma-view ang actual image sang balota sa sulod sang 20 segundos. Mga palamangkutanon sa mga observers ang ginsabat. Pero it's also possible na pag-scan na hindi na maliwat ang vote niya, attorney. Kung pag-check niya sa monitor, example lang lain ang nagwa nga vote, ang lain ang na-shade yan. Let's say, if that happens, na kung lain ang scan image, lain ang meaning the machine is defective. So we have to change it. Hindi na pwede na itong resolve na lang siya. Technical issue na siya eh. Mga kandidato kag ilang tiglawas ang inagda sa pag-observe pero bukas man ini sa bisan sino nga luyag mag-eksperyensya. Ang law student kasi Fred Donguez ginpakamaayo nga personal masaksihan ang demonstration. Mas maayo kag mas technology-driven ang ACM subong suno sa iya. Okay. Tamaan mo tsaka kadasig. Dasig man. Na ano ka sir, representative ka of a political party? Hindi pa. Nang concerned nga citizen. Ay, nagkagto ka lang diya. Kay, I'm a law student man. So, may kami mong election law. So, it's better man nga mabala na mo. Kay tungod nga new naman siya nga system compared sa previous nga elections. Though it's like to see it for yourself and whatever doubts you have, ma-erase man sa upcoming elections. Para man as well, inang mapabaluman ang mga family members namon, mga fellow classmates, fellow voters, kay hindi man tanan makakadto sa roadshow. So, mas mayo man nga at least inang matunduan man sila namon. Luyag nga malabot sa COMELEC ang nagkalain-lain nga mga grupo kag organisasyon sa ilang nga ACM Roadshow para hindi na manibag upa ang mga botante. We want atong voters before the elections na maka-experience sila sa pagboto. Kaya before, iban wala na siya katilaw, first time nila sa kadto sa 2%, kaysa mag-feed sila sa ballots, sila gakakibot sila nga ginakaon nila siya machine, ginabutong. Sa kabutong ay sila, late ang mga bako before gakakos sa paper jam sa atong machine, na-delay atong election process. But this time around, we're giving them more than a month malibot kami para mapatest ang machine natin sa aton ng mga atong butante. And we also cater sa mga requests sa mga organizations, associations kung gusto nila exclusive for them. Naplastar na sa COMELEC ang masunod nila nga mga schedule kag target ang mga barangay. Dululungan nga ginpatigayon subong nga adlaw ang kick-off para sa ACM Roadshow sa bilog nga pungsod nga magalawig tubtub sa Enero. Barbara Mijares para sa Digicast Negros.